Vincent Pindon ang hepe sang station number 2 kay no for sure na jo perting cases na nakaligad way pauhay will give him time later pero subong ko ang tanay ang iyang tiyempo maka-aksyon diri sa atong pagpangalagad. Action Reports Afternoon Edition. Police Captain Pindon, good afternoon sir. Congratulations for another accomplishment. Sir John, good afternoon. Yes, Madam, magandang hapon. salamat sa padayon nga pagsuportahan ninyo sa amon. Yes sir, no thank you man no kay sige kag wala gid untat ang inyo dra nga pag-monitor sa mga drug personalities. This time pud kadako naman sir do nakaligad tong semana pagbalik mo do 2.7 million. Subong naman Yes, 1.7 million pesos nga worth sang illegal nga droga. Can you please tell us something about this operation sir? Sino yung subject naton kag paano ni naton siya nga nadakpan na sining hapon? Mayong hapon liwat no sa tunto ko na mati. Kini nga hapon kagina mga around 2 PM June 27, 2023. Nakahanda kita sa isa ka bypass operation kaupod naton diri ang PNP Drug Enforcement Unit nga aton partner gid sa mga trabaho nato no. Ang aton nga nadakpan amo ni si Arnold Caso Ihimena. 19 anyos ni siya kaga taga Paraktahong Barangay Tuba, Bacolod City. Isa ni sa high value individual naton tungod kay nakakuha kita sang more or less mga 255 grams nga shabu worth 1,700,034 pesos. Okay. So tugay naman namon ni nga gina-monitor actually mga 3 weeks siguro, more or less 3 weeks nga mag-engage diri sa Purok-Taong pero hindi pa naman makuha identity before. That's why nagsunta pa kami sa pagi nga makakuha sang other information and validate namon ang amon nga information nga ni kaga with our confidential informant patigayon kita sa isa ka transaksyon sa aton nga suspitsado. So karon ready sa aton paginakop ang aton nga suspitsado kag pagasakaan aton ni sa kaso buwas nga adlaw. Sir, talking about the subject, ang subject naton is a college student, di ba? Yes, sir. Oo. College student ni sa kag-eskwela ni sa VMA, sir. Maritime. Yes, sir. Doga ko sa sang kurso nga maritime, sir. Oo. Pero anong inyong background checking sinisaya, sir? Dugay na gid man siya nga nag-engage sa illegal drugs? Actually, sinilang namon manambatian na ang yang alias. Oo. Kag kami kabalo gani nga student ni sa mo. Kaya ang nabala namon nga may gitnang sak diri sa may area sa barangay 2 pero galumpat-lumpat. Oo. So hindi bala specific ang lugar, hindi specific ang ginatransaksyonan. So dugay mo na nga nadugayan kami ng mga 3 weeks man more or less amon nga monitoring siya. And muna by chance nakakuha kami sang mayo gid nga tawo nga nakabulig sa aton transact sa iya. Okay. Pero ang ining information is coming from an intelligence monitoring or may ara lang gid informant, sir? May mga informants kami diri, sir. That's the good thing diri sa area sang Station 2, sir. Kaya somehow, sir, ang mismo ang komunidad ang naghahatag sang tsansang pabaguhon ang ilang lugar. Okay. By giving some informations, by pushing those individuals nga nag-engage sa illegal drugs. I am happy nga cooperative man ang mga pumuluyo. Dire kay ti dugay na ni nga problema ang drugs and yet may sige-sige Japon nga padayon sa pag-engage sang illegal nga transaksyon. Muna gani sir nga somehow do na sunod-sunod naton ang mga pagdakop agad paghatag sang accomplishment batok sa aton nga mga suspitsado kay ti from arrest of those individuals. Nagahatag kami sang physical interrogation, ginakuha namon ang ilang information, ginakuha namon ang source nila. Kag by that sa amon nga pag-process ang among information gina-validate kag gina-check namon sa area kung positive gid man ang ginahatag information. That is why sunod-sunod ang mga operations naton di kag pagi man isang pagbulig man sang other units naton nga hindi lang sa Station 2 ni kundi it's a collaborative effort with all the agencies na ready sa palibot man sa Station 2. Pero sir, with the volume of drugs nga na-recover, ano man, parte bala siya sa isa ka drug group, sir? Amon pa na ibaloon, sir, no, kung diin siya nga grupo, bago lang bila siya nag-intra ni, bago lang siya nag-start ni, or dati pa ni siya nga may grupo na,
Mm-mm. pero wala pa namon makuha, no? Mm-mm. Pero among kaning interviewon, kay siyempre bago pala namon na dakop, amon na interviewon, kag i-interrogate namon kung sino sa nabilong nga grupo. Oo. Sir, isang gina-casing nyo na siya, at a very young age, 19 years old pa lang gid ni saya ang nadakpan nga si kaso. Ano gid niya papel? Siya gid ang nagauyat sang drugs ang gidakop niyo sa sir o runner siya? Siya gid sir ang kuan ang kapot sang legal drugs. Okay. Actually, ang sa monitoring namon, why na siya naghahatag sang binulto lang. Let's say, isang kabulto or ang isa kabulto ni B, ang 5 grams ni B, tunga-tunga ni mo, 1 gram, 2 grams biligya for small level. Ang ginatransact ni sir is like ko, like 5 grams ang minimum, up to 10 grams. 5 grams ang minimum up to 50 grams. Oo. 10 kabulto. Wow. So, muna ang minimum yung ginahatag, ginapadeliveran or ginapakuha sa mga runners niya. Okay. Actually, may ara siyang upod, kaga amon pa lang gina-imbestigaran man kung ano ang kangtangan nila. Oo. Kaya isang pag-aresto natin sa aton nga suspitsado sa buong hapon, hindi sila off the night isang ginahatag mga informasyon nga partner niya, no? Okay. Ang gwa si ni sir, dos ang supplier. Do ka supplier nga siya kapot sa do ga bodega bla. Bodigero na supplier pakiti. Kadako ya sang volume hindi niya sipad-sipad or ginapang pang sachet lang nga gulugagmay eh. Oo sir, amo na. Oo. Pero wala Good thing. Yes sir. Oo, pero hindi wala siya sa ginaangot o wala sang mga previous yung nga nadakpan nga ginasiling nga siyang ginakwaan. So far sir, amon pa nang gina-check ang link diagram namon. Okay. Kung involvement siya sir sa mga previous nga na-resto nato, no? So aton pa na nga ibaloon kag aton pagpaimbestigaran sang mas madalom. Kay base makapalo up pagid kita sang mas madako pagid yung accomplishment kung aton ni siya nga i-follow up. Kung naman kamusin na siyang guaya gidyagali, newly identified siya, pero kay bangod nga dakong volume nga na-recover, guaya newly identified high-value individual. Yes sir, amo na yung classification sir. Okay. Sir, any parting words? Anong aton mensahe nga luwi palabot inabinasa mga nagabulig dira sa inyo agud mangin man dinalagon ang kampanyasong station number 2 kontra illegal nga droga? Yes sir, no. Once again push kami nga mga kapulisan nga umpatan na kaya dugay na ning kampanya, dugay na ning programa sang gobyerno kaga wala gid kami balang ang mga pulis nagapahuway sang pagmonitor sa pagdakop sa mga illegal nga transaksyon dire sa Bacolod City Police Office. So sa amon nga makusog kag mapisan yung city director nga everyday push sa amon nga trabaho namon ang trabaho gid sa insakto kaya inline man ni sa kampanya sa aton nga CPNP nga honest operation. So with that dagabay pa nga ang komunidad mismo ang magatulod palayo sa drugs. Sila mismo ang masikway sa illegal nga droga para hindi na magdako pa or hindi na magsige pa ang hatag or pagbaligya sa illegal nga droga diri sa area sa Station 2. Thank you so much, sir. Once again, congratulations sa panibago naman ninyong accomplishment dira sa Station number 2. Mayong hapon. Yes sir, mayong hapon. Thank you very much. Action Reports, Afternoon Edition. Police Captain Paul Vincent Pendon ang hepe ng Station number 2